Ginbawian sang kabuhi si Jomer Maxim Calabio, 24 anyos, samtang nakaagom naman sang head injury. Ang duwan niya kapakaisa nga sanday River John Calabio, 21 anyos, kag Jaime Leonard Calabio, 22 anyos, nga lunsay residente sang barangay Lanag Leon, sang isa ka pick-up sa barangay Igtambo, San Miguel, alas 9:47 sang gabi, Enero 11. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Master Sergeant Art Arturo, investigador sang San Miguel Police Station, ginamaneho ni River John ang motorsiklo, samtang angkas ang duwa niya kapakaisa nga halin sa Banwa sang San Miguel, kag papuli na kuntani ang mga ini sa Leon. Suro pa kay Arturo, nabungguan sila kag ginpalagyuhana sang isa ka pick-up nga ginamaneho ni Jestran Ortiz, 36 anyos, sang poblasyon Alimudian. Naaresto naman paagi sa hot pursuit operation si Ortiz sa Ilapuluyan nga yara pa sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Sa karon, yara siya sa kustodiya sang San Miguel Police Station kag natalana nga pasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide, physical injuries and damage to properties. Sa Banuano, pakadto samtang dalagan sila sa isang barangay Igtambo, San Miguel, pakadto sa barangay San Antonio, papuli na ni siguro sila lugar sa Leon. Ang ina ni motor nga ginaman niyo ni River John Calabio, ginasakyan sa iyang mga pakaisa si Jomer Maxim Calabio ug si Jaime Leonard Calabio. Ginbugan ni isa ka ito mga pick-up nga sa ulihin na kilalaan naton bilang isa ka Isuzu D-Max. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyu, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang inigabalita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.